Number 2, Bacolod Congressman Greg Gasatayang wala nagkumpirma kung may matabo nga switching sa pwesto nila ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Sa pihak sa mga nagalapta nga istorya sang switching sa posisyon sa tunga nanday Mayor Albi Benitez kag Congressman Greg Gasataya, ginpakamaayo sang kongresista nga tagaan anay atensyon ang iya nabilin nga trabaho antes sang iya pagbiya bilang katapos ang Kongreso. Wala niya ginkumpirmar kung bala mayara sa nakasugtan sa tunga nila ni Mayor Albi. Pero nagapati siya nga nagakadapat ini pungkuan agud mapatud nila ang mga tikang sa pamulitika sa husto nga panahon. May 5 ka mga options si Mayor Albi, kag nalakip diri ang pagbayluhanay nila sa pwesto ni Congressman Gasataya. Magpapili liwat sa pagka-alkalde o kung magpadalagan sa pagka-senador, magbaton sa cabinet position o kung magpahuway anay sa politika. Damlag pa ginpanginwala na ni punong barangay Cesar Distrito nga spokesperson sang alkalde nga sa iya naghalin ng sugilanon angon sa switching sa tungas ng alkalde kag kongresista. Dugang pa ni Distrito nga mas nagakaangay nga hulaton na lamang ang pag-anunsyo sang alkalde sa iya nga mangin option sa 2025 elections. Well, at pati ata naman ang stand ni Mayor, yung mga options. Clear man kung ano yan ang mga options. Ang sa ako niya, yung feeling ko, susubong yan. Muragit because I'm graduating already. So, I need to finish things na may ngagaw ko. Almost a year na. Kung ano man ang maging announcement niya solely, anong sa end mo niya, anong matapos? Kung anong maging announcement niya solely, from your end, anong yun? Kung kuwan man lang. I mean, if the time comes, ang politika ko kuwan.